Ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato na balita lokal, babae matapos kinaligar kinabda kang Yasminga Bana. Vaccination activities sa pito ka mga ospital sa Bacolod natala na matapos sini nga semana. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte natala na pangabuksan ang ekonomiya sa masunod nga mga sinimana. Red Tide ginbatak sang BFAR sa napulo ka mga lugar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor dira sa Facebook Live sa kay Aksyon Dorel maayong aga. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon. Sige, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning. Alex Montesa, sa kay JVL Luntayaw, oy, thank you gid sa 45 stars. Yes, thank you. Agin send. Bongga, Via bongga. Jonathan. May-ari ko nakita mo dugay may-ari diga daw kadamo gido. Ako man, may nakita man ko. Felinora Oliveros, watching live from Barangay Robles, La Castellana. Maulanon sa ila to subong gali. Ay, ho. Kelly Jelly, good morning man, kag happy Friday sa familia Refuela Dialagdon, Nagor, Apil, kag Toreno sa Barangay Pandanon, DSB. Kag of course kay Mr. Beboy Villasor sa Simo Sectoral, always gid gawat sa USA. Sent 50 stars. Thank you, Miss ma'am. Kelly Jelly. Yes, 3 weeks straight na siya Black Action Boy nag-send sang ano. Sing 50. Noel Amar, maayong aga man. Kay Masi Tofago. Do isa ko ano? No, sige, Masi Tofago. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Mary Joy Camero. Sa kay Bia Jonathan, naray. 540 stars. Tod na siya, mga muna. Hindi kaya ako nagiging takadlawan ko gani Action Boy. Pero tigil siya comparing Bia, no? Pag 140. Bia Jonathan sent 540 stars. Pwerte. Kay amigo naton Juan Bol Gallo kag kay Madam Alma Gallo. Good morning dira sa Las Vegas, Nevada. Homa Lumena. Kay Larry Rico sa Purok Kalubay kag natamyaw niya ang gapangape sa kapihan ni Lani. Ay, good morning. Annalyn Tormiliano. Good morning man. Sa mahambal ni Migo Tawan Bolgalyon niya namin na matsyag pagkatapos ang second dose ng vaccine. Ano ba kunahan na siya Action Boy second dose? Second dose na siya. Sila nga pamilya, second dose na dito sa Las Vegas. Very good yun Action Boy. Tinaw namin matsyag ko, no? Ama yung matsyag nila. Carol Montoya, yada, good morning dira sa imo sa Quezon City. Good morning. Ari na si Preselo Dennis Richard Tibor Roma. Good morning, Dennis. Naraman siya. Ara siya. Nagagap siya Very bugtaw. Sige, go. Kaya Jane Indiape, good morning sa imo. Kaya Michael June P. Season, si Maninoy ko ni. Sa may siya to Ilis Paranaque, nagapamati siya. Si Yodi Torts, good morning sa imo. Si Dodski, Antonio Legaspi Villarosa Jr., good morning. Naga-monitor man sila Action Boy dra sa may Bataan. Oo, sa Orani. Oo. Orani, di na siya. Bataan eh.
Sa Orani. Ang Orani, lugar na sa Bataan. Okay. Di ka layuin, no? Elmer Regola, good morning man. Gingging, maayong aga. Kay Ernesto Regacho, good morning. Sa family Regacho, kuno sa barangay Hagimit ni Goray. Estelia Alacapa, La Carlota City, maayong aga. Okay, kay Lynn Chua, good morning man, dra sa may Batangas. Yes. Uy, kamusta dra sa Batangas? Kaya Joe Marie Hamile, Richard Esmeralda, good morning man, dra sa may Isabela. Si Miss Kelly Jelly, welcome ko no Action Boy. Hamba, thank you ko no sa always pagbasa sa iya comment. You're welcome, good Miss Kelly Jelly. Si Action Boy nag-send man 45 stars. Si Mase Tofago. Thank you po. Yes, good morning. Si Dennis, nag-send siya pala na 5-star hotel. 5-star hotel. 5, saan siguro a star hotel? Star hotel. Okay lang na siya, Densa. Sige lang. Importante, mahalaga, at masaya. Sakay, sino pa da? Jomar Idula, good morning. Kagkay, Riza Rio Malos from Jordan. Amot ko nari ka lang din sa ngari na di sila nag-OJT, Sila ni Riza niyo, Rio Malos. Mga taga-Kuanis lang mo, makakamsi Talisay. Hindi ko na lang ko sa ila, OJT. Tatlo ni sila? Hindi. Uli na sila ya. Ang imo nga mic. Kamsi. Okay. Basi ang upod sila ang isa kagay. May upod sila ang isa kagay. O lain. So, sana lang ha? Hindi ko kalipad ako mga pilento ka to, guro. Ari na siya kanina sa Jordan, subungyo. Di mayo Tatlo ni sila mo, si Riza na lipat ko sa ibang Si Rizzo, gurong isa, hindi man. Hindi man. Okay. Rizzo. Rico, hindi? Hindi man. Albert. Hindi man. Alberto. Ito palagpataw. Ma'am Van, good morning. Paano daw pag gym? Pwede si Ma'am Van, actually, ka strong lang taon bala. Gani. Gabi no? Kung siya ka firm kag ka fit. Oo. Firm and fit. Namian ko, sang firm and fit. Kaya hindi siya permisa ga pa fitness gym. Namigid man ko amo na Action Boy. Kita ang girang imo dira nga mga biceps. Mga biceps. Mga hubog-hubog ng katawan. Kitang-kita sa hubog ng katawan. Hubog ng katawan hindi hubog ang katawan. Kailan na yung hubog ang katawan. Lain man na ya. Na galipong-lipong na ya. Ang hubog ng katawan niya, shape of the body. Yes. Contour of the body. Mo na? Ate, amo na guro ikaw na ginagambal. Kaya siyong kay Chingchang Ohio Aksyon, Radyo Bacolod. Hindi ko mabasa yung name So, Chung Kai Ling Chang Chung ni guro. Pero Japan na siya actually, Action Boy. Archie Francisco, Sala Castellana, good morning man. Kay Nenita Calamba Figueroa, good morning man. Sige, okay? Okay. Ang iban karon naman Standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Nagpablatter sa Police Station 1 ang isa ka babae nga nagaligar nga ginabdak ang yabana sa area sang Dalan Luzuriaga, sakop sang Barangay 13, siyudad sa Bacolod, mga pasado ang takna sang akong pasado las 8 ang takna kagabigid lamang. Sunod kay Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Police Station 1, ila pa ginaimbestigahan ang ini nga insidente kung ano kamatud. Sa inisyal nga detalye nga nakuha sa Aksyon Radyo Bacolod, may duha ka lalaki nga magpakaisa nga residente sa Barangay 35, ang tuyo kung tani nga magbakal sang gasolina, apang isa sa ilang ginaligar ginabdak, kagin pasakay sa isa ka pribado nga salakyan sa mga lugar. Ginaligar 3 ka mga pribado nga salakyan ang nagdulog sa lugar. Wala pa sa karon nakapagawa sang pahayag ang pakaisa sang biktima angon sa natabo ang ginaligar abduction. Samtang ginausisa na sa Police Station 1 ang background sang biktima.
Ginapaabot ni Dr. Chris Sorongon, EOC Deputy for Medical Data and Analysis, nga matapos na sa nga semana ang vaccination activities ang pito tanan ka mga hospital diri sa syudad sang Bacolod gamit ang Sinovac nga bakuna gikan sa lokasyon na ginpadala sang gobyerno nasyonal. Suno kay Sorongon, base sa datos sang EOC kahapon nga adlaw, 1,234 ka mga medical workers ang nabakunahan na o kung 53% nga equivalent sa ila target nga numero. Dugang pa ni Sorongon, mas madamo pa nga mga medical workers ang ila ginalauman nga magadugang sa listahan sang EOC subong nga adlaw. Sinabaluan nga ang syudad sang Bacolod ang mayara sang 2,360 ka mga medical workers nga target mabakunahan sang nauna nga pag-roll out sang bakuna kontra COVID-19. Nadugangan naman sa 43 kabagong COVID-19 cases ang Western Visayas kahapon sa pinakaulihing case bulletin sa DOH-6. Ang Iloilo ang may 19 kakaso, siyudad sa Iloilo may 11, Negros Occidental may 8, Bacolod may 2, kag tag-isa sa Guimaras, Capiz, kag Aklan. Gin-report sa DOH-6 ang 74 kabagong ma-recoveries, kag 4 naman ang bagong nagkalamatay. Sa kabugusan ng Region 6, ang may 1,143 ka-active cases, 23,658 ang recoveries, kag 758 ang death toll. Sa dugang nga balita lokal, nagpapanaog na sa direktiba ang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga hepe sang kapulisan sa pagpatuman sang mando nga pagdumili sang paghakos, paghalok kag pagkamusta sa pampubliko nga lugar kon public display of affection. Sino kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginapaamat-amat na nga magpangsaway ang kapulisan sa mamakitaan nga nagahimo sa among nga hilikoton. Dugang pa ni Donasco, wala pa man sang penalidad ang madakpan apang kinahanglan nga kuwaon ang ilang mga ngalan para hindi na ini masulit pa. Palayag ni Donasco, nakadepende man sa local government unit ang paghimo sang kaugalingon nga ordinansa. Una diri nagpangabay ang PNP National Headquarters sa mga magpamilya, mag-abyan kag magbarkada nga likawan ini bangod liwat naman nga nagasaka ang kadamoon sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Nagalaom naman ang mga opisyal sa BJMP Regional Office 6 nga malakip sa listahan sa mga local government units nga makaangkon sa COVID-19 vaccine ang mga persons deprived of liberty. Suno kay BJMP 6 Assistant Regional Director Senior Superintendent Gilbert Piremne, ilan naging manduan ang mga jail wardens nga mag-coordinate sa mga LGU para sa libre nga bakuna sa mga bilanggo. Nagapati si Piremne nga sa tiun nga mabakunahan ang mga PDLs, mahimo na makadesisyon ng BJMP National Headquarters para panugutan ang jail visitation. Balik na sa dalanon ang Tactical Motorized Riding Unit o TMRU nga ginbulo sa Anti-Street Crime Operatives o MASCO para mapaganagan kung hindi gidman mauntat ang krimen sa syudad sang Bacolod. Sa karon may napulo pa lang ka TMRU operatives ang makita sa dalanon nga nagalibot sa syudad sang Bacolod. Plano ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido nga dugangan ang Tactical Motorized Riding Unit halin sa mga police station. Voluntaryo kag nag-amot-amot ang mga stakeholders sa syudad sang Bacolod para sa fuel nga gamiton o kon gasolina nga gamiton sang TMRU. Ginpasalamatan personal ni Placido si MBCCI President Frank Carbon sa inisyatibo agon mabuligan ang kapulisan diri sa syudad sang Bacolod. Sa ibang manatong nga balita lokal, nalukpan sang kaugalingon nga armas ang isa ka miyembro sa Silay PNP samtang nagapatigayon sa surveillance monitoring sa Sitio Lunoy, Barangay Mambulak, syudad sa Silay, sadtong Martes ang gabi. Sunod sa hepe nga si Police Major Rolly Pondevilla, ang biktima hungod nga hinago ang ngalan apang isa ni ka patrolman kag assigned sa anti-narcotics operations. Dungan pa ni Pondevilla, nahulog ang service firearms ng patrolman nga yara siya hawak kag nagtupa sa semento nga gilayon naglupok kag naigo ang paas ang pulis. Palayag pa ni Pondevilla, hindi naman maluba ang pilas ang pulis kag gilayon niya nakagawa sa ospital kag karon yara na sa maayong kemtangan apang wala na gin pa duty. Batag ni Pondevilla, aksidente ang natabo, gani wala sa anuman nga salabton ang patrolman.
Wala pa sang may natumod nga suspect ang Sagay PNP sa pagluthang sa truck driver sa Guasang Iapulayan mga 7:30 Miyerkules ng gabi sa Sitio Chloe, Barangay Rizal, Syudad sang Sagay. Ang biktima ang ginkilala kay Antonio Gallo, 57 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Abundio Diaz, Deputy Chief of Police ang Sagay PNP, padayon pa ang ila pagtipon sa ibang impormasyon ango sa background sang biktima kung bala may pamahog na ini nga nabaton antis ginlothang. Ipalantaw pa man ang deformed slug nga na-recover sa eksena sa insidente, agod may baluan kung ano nga sahi isang armas lothang ang gingamit. Madumduman si Gallo nagapungko sa ugsaran sang Iapulayan, samtang nagalantaw sang TV sang may nagdulog nga motorsiklo kag nagpanaog nga naka-face mask nga angkas kay ginuthang ang biktima. Gindala pa ang biktima sa hospital apang gindeklarar ini nga patay bangod sa igo sa apipingig lapos sa ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Babayi ako na Presidente Duterte na tala na pagabuksan ang ekonomiya sa masunod nga sinimana. Santang red tide, gindeklarar sang BFAR sa napulo ka mga lugar sa Pilipinas. Detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri. Good morning dira sa kay Annalyn Torremiliano sa may Purok Villa Lourdes sa Barangay Pahanukoy, may aga dira sa Imunday. Sa kay Jola Garcia, happy birthday sa iya hinablos nga bata ni Virgie nga magulang niya. Ang Iloy nalawag na, ang may birthday wala pa. Happy 22nd birthday. Yan si Yan gali. Si Yan ang may birthday. Gali, Subong, no? Subong. Happy birthday, Yan. Sige. Baby Alden. Manghod ni Richard Alden garo ni. Sino man na? Richard Alden. Sino man na? Alden Richards. Oo. Baby ni saya nga Alden. Manghod. Alang mo na siya magbugulang pa. Di ba? Okay, ako lang lima. Ang tugon ko si Moni Dennis kuno nga koy sa Kapitol ara na. Wala daya koy sa Kapitol, tilapia na daya. Siyempre ka pinalagpat naman na siya. Ang koy ara sa NGC. Sa Kapitol daya nga Lagun.
tilapia na daya. Tilapia na da des. Nga, Di kung tilapia naman. punita mo, kadto ka na sa tindahan. Oo. Sa San Enrique. Oo. May tilapia na da. Bakal ka da sa inyo nga merkado da. Oo na. Yan. Koy sa Kapitol, ara na. Ay, karon. Lito Dayat, good morning man. Ari man si Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning. Nakuha mo na to ang ginbilin ko si Ay, Ma'am. yes, Ma'am Luing. Thank you so much. Pagkita ko sang maniyam ako, Ma'am Luing, ginihalin mo. Ang ate, kay confirm. Kay bago yan ito nakita mo. Kay bago lang sa report. Bago lang ko ka balik duty, Ma'am Luing. Thank you so much. May paaman pa nga. Kwakoy. Butsukoy. Kwakoy, gali. Thank you, good Ma'am Luing. Isa na sa mga delicacy sa Bago City. Made of rice na siya. Oo. Okay. Naging butangan na sugar. Oo. Actually, katilaw na doon, medyo sapra-sapra na siya, di ba kaunon? Pero nanam. Oo. Ay, isa naglay sa delicacy sa Oo, Bago. sa Bago. Kaya ito yung Bago by Rice Granary. Rice producing city ni siya mo. Abi ko gani, siopaw. Kaya doon gambag, ikaw mo da nga may sikat na nga siopaw. Siopawan. May siopaw na nga nani man. Namin, man. Away ka ba ka, Kwan? Wala gani, kasi ka malambal, binadalaan, takaway man. Sige lang. Gilang, dalan ta kay tampukan, ta ka siopaw. Bago ko. Kalay. Yara na da. Ang mga delicacy sa Bago mo na kwakoy, panara. Ay, gusto ko ng panara. Ang panara. Tilawan. Namin ginada yung panara. Oo. Sige. Kag sa unati ang kuan ang napanawag ni gani ini bilang lumpia ng lumpia bla. Fresh nga lumpia. Fresh lumpia. The best na da sa una. Galing kay sa sauce na siya depende sa sauce na eh. Oo. Kag sa unod did sina Aksyon Boy. Mara gid namin siyang unod sina. Sige. Yeah. Birthday months ang bata ni Archie Francisco, March 12. Si Alicia Francisco, halin sa La Castellana. Happy birthday, Happy birthday, Alicia. Marami siya ngalan, no? Alicia. Francisco. Alicia to the flag. Alicia, sige na ya. Lain na iya. Mga Alicia. Sige. Sino pa? Si Robert Roma, Action Boy, araman siya. Ma'am Cory Vidaha, dra sa may Kuwait, do kagaho na da subong. Lloyd Tano Rio, good morning man. Melissa Montinola, kay Oscar Eugenio, good morning. Lucita Tahum Humila, Humilia, good morning. Dra sa may Concepcion Talisay, damo da rambutan, Action Boy. Rambutan, lansones, tanan-tanan. Sige mo, Clarito, good morning man. Ay, yes, good morning. Kay, ano ning mangkot ya ko, no? Mangkot ko tani, kung nabakunahan ka na, di ka na kinanglan mag-face mask or face shield. Dasan mangkadto ka na sa iba na lugar, di ka na matapikan. Ay, hindi Ma-face mask kay gyapon ka ma-face shield. Gyapon, kay protection mo muna gyapon. Nadugangan lang imo protection. Why kaya na exemption. Hindi ka immune na ya. Kay balo ka aton bakuna, hindi mo na sa 100% no. Yes. So may chance gyapon na matapikan ka galing. Mas bakod ang lawas mo sa pagbato. Kaya may ara ka nga bakuna. Mas dasay maka-recover just in case. Pero hindi sila nga hindi ka na matapikan, hindi ka na malatna na. Hindi mo na. Dason kung ginaga-recommend gyapon na yan sige lang gyapon sa aton nga health protocol. Yes, correct. Sang sa way ka naging protection sa lawas mo bula, budla na ginaya. Sa kay Robert Roma, kay Oscar Eugenio. Amo na sa namang kot gali. Nabasa ko na. Rico de los Santos, na Action Boy. Namigid ko na ipares ang balita sa mainit-init nga native nga kape. Native? Syempre. Native coffee. Correct. Hambal ni Dennis, tabi ko before, ang kwakoy made of lawanit. Ano si Dennis, man daw ka layo. May ako. Ano mang iyaya man. Nagkadlaw na ako des amot lang to. Nagkadlaw. Lawanit gidya, Kalain. Kaya... Kay Nilma Flores, happy birthday nga kay Carol Flores, ang Sitio Roma, Barangay Batia, Ibi Magalona. Tiguro From Manny Obet, kag ng Nilma. Happy birthday, Carol Flores! Sige, kay Chevy Iligan. Good morning, man.
Monitor kami ni Roxanne Villamor. Staff kami ni BM Gatuslao sa 5th Ay, District. yes. Okay, Good morning, umaga Chevy. din sa inyo. Regards lang kay BM Gatuslao. Di ba? Regards na kay Pa-regards. Rita Gatuslao. Sige, standby sa Balita National. Kag sa aton mga kaaksyon, nakaibalo ko mabala nga sa sininga panahon man. Importante. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga liwat sini nga pagabuksan ang ekonomiya sa masunod nga mga sinimana, bangod kinahanglan sa mga Pinoy nga makabalik sa trabaho para nga hindi man magutman. Apang ginako ni Duterte nga nabudlayan ini sa iyang tanan nga timeline, bangod yara pa lamang sa 1.12 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines ang pungsod. Sunod kay Duterte, dapat mapadasig ang vaccination kag dapat nga maglambot ang bakuna sa madaragko nga syudad. Base sa datos ng gobyerno, tungtod Marso 11, masobra na sa 114,000 ka mga tao ang nabakunahan. Para kay Duterte, imposible ang pagtuman sa social distancing bangod sa tuman kadamo nga tao. Ginpahayag ni Duterte ang mahuyang nga pagpatuman sa family planning program sa gobyerno, lakip ng paghatag sa contraceptives nga ginapamatukan sa simbahan. Nagpaandam ang BFAR sa mga residente sa pila ka mga lugar batok sa pagkaon sang paginhason bangod sa red tide. Sa ginisyo nga shellfish bulletin number 6 ginpahayag sang BFAR nagapakita sa laboratory test sa mga paginhason nga nakolekta. Sa pila ka baybayon nga positibo ini sa paralytic shellfish poison, lakip sa mga lugar amo ang Inner Malampaya Sound, Taytay sa Palawan, Sorsogon Bay sa Sorsogon, Coastal Waters sa Dawis kag Tagbilaran City sa Bohol, Tambobo Bay sa Siaton sa Negros Oriental, Coastal Waters sa Calubian kag Cancato Bay sa Tacloban City, sa Leyte, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Murciélagos Bay kag Coastal Waters sa Osamis City sa Misamis Occidental, Taguines Lagun, Binoni, Mahinog sa Camiguin, Balite Bay, Mati City sa Davao Oriental, kag Lianaga o Lianga Bay, kag Coastal Waters sa Natuan, Surigao del Sur. Sunod sa BFAR ang tanan nga sahi sang pakinhason nga makuha sa nasambit nga lugar ang hindi safe kaunon. Samtang sunod sa ahensya pwede naman makaon ng isda, lukos, pasayan kag kasag, pero dapat ini nga hugasan sang maayo kag kuhaon ng internal organs antes lutuon. Ginhambalan sa Malacanang ang international groups nga hatagan sang tsansa ang Pilipinas nga mag-imbestigar kag mahatag ang hustisya matapos ang kondenar sa United Nations Human Rights Council ang kamatayon sang siyam ka mga aktivista sa Calabar Zone. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, inausisa na sang Justice Department sang pungsod ang mga insidente sang pagpamatay. Dugang pa ni Roque, wala sang lugar ang impunity sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte kag pasabton ang sinuman nga nagalapas sang layi. Ginabi-abi sang European Union ang anunsyo sang gobyerno sang Pilipinas iimbestigahan ang kamatayon sang siyam ka individual sang ginserbihan sang search warrant sa Calabarzon nagliga niya weekend. Ginpanumdum naman sang delegasyon sang EU sa pungsod ang promisa sang gobyerno sa United Nations Human Rights Council nga ipasiguro nga may manabat sa paglapas sa tawhanon nga kinamatarong kag kaso sang pagpang-abuso. Sunod sa EU ang pagpasabat dapat nagasunod sa due process sa idalom sang National Courts of Law kag International Human Rights Obligations. Nagapanawagan ng mga miyembro sang PDP laban kay Presidente Rodrigo Duterte nga magpapili sa pagka-vice presidente sa 2022 elections. Sunod kay Deputy Speaker Eric Martinez, may resolusyon nga nagapangabay ang mga miyembro sang partido nga magpapili si Duterte sa pagka-vice presidente. Duha pa ni Martinez ang mga PDP members sa NCR among una nga nag-adapt sang resolusyon. Ginpatag ni Martinez, duyo sila panawagan nga mapadayon ang pulisa ang ginumpisahan ni Duterte. Sunod naman sa mga election lawyers, wala sang legal prohibition kung ang presidente ang magpapili sa eleksyon sa tiyon nga matapos na ang iya nga termino. Kag sa katapusan niya, balita national, nagpositibo sa COVID-19 si PNP Chief General Double Sina. Sa statement, ginpahayag nga Huwebes ng aga Marso 11,
sang nagwa nga positibo ini sa pinakaulihing RT-PCR swab test. Suno kay Sinas, 3 ini ka beses nga ginpaydalom sa swab test una sa Marso 6 kag Marso 9 kag negatibo ini sa virus. Nagpositibo sa uli nga swab test sang Marso 11. Wala sang sintomas nga ginbatsyag si Sinas ako na symptomatic. Si Sinas ang mapaydalom sa quarantine sa Kiangan Treatment Facility. Samtang ipaydalom sa swab test ang mga direct contact sini sa sulod sang 24 oras. Si Lieutenant General Guillermo Eleazar, ang Deputy Chief for Administration, ang magaserbe nga officer in charge sang PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Sa aton mga ka-aksyon, D3 Bio. Ang D3 Bio mga ka-aksyon, pinakabago, garantisado kag ang kada cell sang lawas mo. Fight infection with the best weapon. Ina ang D3 Bio. Kabulig mo, batok sa hilan at ubo kag trangkaso. Standby na sa Aksyon Report second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon rin sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabag. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.